Ang kaluwasan sa mga hintil, hindi lamang karon mga kauturan, apang ini na plano na sang Ginoo bisan pa sa pagsugod sa kalibutan. Ang pagtuon subong ang simanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review o kon pagtuon sa atong eleksyon sa eskwela sa Batika. Ini ginadala sa inyo sang Media Ministry Department sa atong iglesia diri sa Central Philippine Adventist College, diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ini isa ka Ilonggo o kung hiligaynon nga version sa atong Sabbath School Lesson Review kada simana. Ako si Pastor Luisito Tomado, inyo masonson nga host sa sining aton programa ang Pagtuon Subong. Kag sa sining ation ari ang akong duwa ka mga batan-on nga mga haligi naton sa iglesia diri sa CPAC. Ang akong una pakilala sa inyo, wala sang ibang si Sir John Deloyd Coro, isa siya sa aton mga values teachers diri sa CPAC. Mga kauturan, kag siya man isa sa aton mga tigulang diri sa aton nga iglesia sa CPAC. Sir John Deloyd, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor. Kag mayong adlaw man, Ma'am Von. Mayong adlaw man sa aton mga tigpalamati. Nga kag nagatan-aw sa aton nga programa sa Pagtuon Subong, labi na diri sa Negros, sa Iloilo, kag sa akong mga pamilya nga ato sa Leyte kag sa Mindanao, mayong adlaw sa aton tanan. Yes, that's correct. Hindi lamang ni atong programa diri sa Negros, sa Western Visayas, kag ang tanan nga mga kainungguhan sa bilog nga kalibutan. Ikadwa na akong napakilala sa inyo. Originally halin sa Kawayan Negros Occidental, isa siya sa atong mga science teachers diri sa atong academy, junior and high school and senior department. Wala sang iban si Ma'am Yvonne Soto Vizca. Ma'am, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor. Mayong adlaw man, Sir John D. Kag mayong adlaw man sa aton mga kauturan nga gapadayon sa pagpamati kag pag-upod sa aton nga pagtuon sa aton nga leksyon. Kabay ang Ginoo magapadayon sa pag-upod sa aton, samtang kita subong magapadayon sa pagtuon sa iyang mga pulong. Yes, and that's correct mga kauturan. Dako ang aton matun-an karon nga semana. Kami nagapasalig sa inyo mga utod nga may ara gid kita nga makutlo sa aton nga pag-review sa aton nga leksyon sa sining nga semana. Ma'am Yvonne, Sir John Deloyd, ari na kita sa lesson 6 para sa July 29 to August 5. Ang title sa aton nga leksyon karon, The Mystery of the Gospel. Ang tinago, ang katalanhaga sang mayong balita. So, aton tunan nga ang mystery, nga ang katalanhaga o kon nga ang misteryoso ang gospel. Ano ang nahitabo kag ano ang resulta? So this will be the core of our study this week in the perspective of Paul's letter to the Ephesians, especially ang chapter 3 sang Ephesians. Okay. Apang sa hindi pa mga kauturan, aton nanay duko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa siningation ginoyari kami nagapalapit sa imo. Una bes, nagadayaw kag nagapasalamat kami nga ikaw ang amon Dios, kag ikaw amon gid masaligan, kag ikaw gid ang magabulig sa amon, gani ikaw amon ginapangabay nga imo ipadala ang balaan nga espiritu nga magadihon, magabulig sa amon nga discuss sa sini nga leksyon. Salamat nga imo ginsabat amon pangamuyo sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Akon pangabayon si Ma'am Yvonne mga utod sa pagbasa sa aton sadsaran nga teksto. Ang aton nga teksto sa sinila nga leksyon makitaan sa ang sulat ni Pablo sa mga taga-Efeso, Kapitulo 3, versikulo 22
tubtob 21 nagasiling, karon sa iya nga sarang makahimo suno sa gahom nga nagapanghikot sa aton sing lakas kabugana labaw sa tanan nga aton ginapangayo ukon ginahuna-huna. Sa iya ang himaya sa iglesia kag sa kay Kristo Hesus sa tanan nga kaliwatan sa gihapon kagihapon kabay pa. Amen. Mystery of the Gospel. Sir John Deloyd, Mami Bon, ang mga Hudiyo, sa ila yung konsepto nga ang kalawasan para lang gid sa ila. Gani. That's why hindi sila yung makabaton nga may iban pa nga kaliwatan nga may kalawasan. Oo. Pero karon diri sa atong nga leksyon amo ni nga si Pablo nag-saysay, nag-emphasize, nagpatagid sa ila nga ang plano iya sang Ginoo nga ang mga hintil madalon sa kaluwasan kag ang tanan nga magtuo sa iya may kaluwasan amo ni ang sentro sang aton nga pagtuon subong. Yes. Ano pa gid mo nang talupangdan Sir John Deloyd sa aton nga introduction? Dari sa aton intro mga kabiyanan no, mga kauturan, aton makita diri ang dako nga passion sa ministeryo ni Apostol Pablo. Namin ni siya himuon mga abyan nga ehemplo nga biskan sa mga kabudlayan, mga temptasyon, mga struggles, bisan dito sa prisuhan, siya gyapon malipayon kag thankful sa Ginoo sa pihak sa mga pagsulay, Pastor. Yes. Ma'am Ibon, grabe si Apostol Pablo. Damo ang nagyan niya ara sa prisuhan, pero wala gid siya nagreklamo. Still, sa iyang mga bibig, sa iyang mga pagsulat, pagdayaw sa Ginoo. Ano ang imo ng talupangdan diri sa iyang pasyon sa pagtawag sa Ginoo sa iya? Nga mangin aton man sa sini nga mga panahon. Amo na gay pastor no, Sir John D kag sa aton mga kulturan kung aton tuod studihan ang kabuhi ni Paul, especially diri sa leksyon, makita tagid ang iyang dedication as a minister, as a missionary sang Ginoo nga bisan sa tanan nga mga nagakatabo sa iya kabuhi padayon lang gid siya Japon sa pagserbisyo sa Ginoo bisan amo na ang iya naagyan kita bisan gamay lang ang ihatag nga part mo daw gaduwa-duwa pa ta bisan sa church do mareklamo pa ta so siguro aton gid bala seryosohon ang pagtuon sa sini nga leksyon para may matun-an man ta sa ministry ni Paul. Yes. Kanami sa imo word nga gingamit passion. Ambot anong passion sa Ilonggo? Kadasig, paghigugma, gugma sa pagdala sang mayong balita. Yes, ang passion very broad na siya. Nga English nga budlay i-translate sa Ilonggo kung sa iligay nun. But at least ang gugma ni Pablo, ang kadasig ni Pablo sa pagbuhat sang bulwaton nga wala si katanaw ya sang kalisod ang iyang natanaw nga may mahatag siya. Sa aton nga Sunday nga leksyon, ano diri ang experience ni Pablo kag ano iya ginpatag Sir John Deloyd nga ara siya Paul imprisoned apostle to the Gentiles. Mga abyan no, diri sa aton nga Sunday nga lesson ginpaatag ni Apostol Pablo nga sa piyak nga priso siya. Kay nabalan man naton mga kauturan nga sa ligad naton nga mga lesson nga ang Episo isa sa mga dako nga syudad sang Roman Empire. So diri mga kauturan si Apostol Pablo isa ka prisoner sang Rome. Pero ginpaatag ni Apostol Pablo mga abyan mga kauturan nga hindi siya priso sang Roman Empire kundi priso siya sang Ginoo. Para ngadto sa mga taga-Episo. Mga kauturan, ginapakita niya sa aton mga kauturan nga biskan ano aton mga circumstansya, mga sitwasyon, kabudlayan, kung ara ka sa Ginoo, mahimo gyapon nga imo i-turn into positive ang mga negative experiences, Pastor. Kag si Pablo daw may nagginatag nga ideya nga daw plano ini, this is a divine intention nga hindi lamang ako na priso diri tungod sa akon nga pagmayong balita sa akon nga ini nga gindala pero na priso ako siling niya sa inyo nga mga hintel na priso ako tungod sa inyo. Ma'am, do you have some more idea regarding that one? Yes, gani no. Kay kung ano bala pastor, sa akon nga pala pag-una-una, si Pablo isa ka missionary or isa ka minister sa Ginoo, pero ara siya sa presuhan. Kung kita mag-una-una sina, ang
Ang pastor, lang balon tabi, pastor na priso. Oh, yeah. Tapos nang ara siya sa priso pero gahatag siya gyapon sa mga pulong about sa Ginoo. Paano ko napatihan kung sa akon bala. Pero amo na ganing ang bagay ni Sir Coro nga ang rason nga napriso si Paul is because tungod sang iya pagmensahe sang pulong sa Ginoo Yes. sa ining mga Gentile. Yeah. So instead of saying I am a prisoner of the Roman Empire, wala niya na iya gina-claim nga prisoner siya sa Yes. Roman Empire. Ang attitude ni Paul, ang iyang attitude sini is that I am a prisoner of Christ. Kay tungod sang akon nga ginaobra, tungod sa akon pagserbisyo sa Ginoo, ari ko di subong kag kung aton panumduman siguro gina-imagine ko pa lang ang prisuhan sang Roman Empire. Hambal sa aton nga leksyon, wala sila sang facilities, wala sila sang regular meal service, mga kauturan, may paguro di mapriso ka sa Philippines. May ara pa sila pagkaon nga ginahatag sa imo, may ara pa tsakto nga tuluganan, may tsakto pa nga CR, pero dito gina-imagine ko kag nakapamangkot gi ko pastor sinong gahatag pagkaon kay Paul. Kaya wala sa pamilya mo. Wala siya sa Kasi family. Sa Rome pa niya. Si Oo. Pablo ya, taga Jerusalem, taga Yes. Judea. So nakapamangkot gid ko sino, pero kung makita ta diri pastor no, ang hambalya ni ang attitude bala ni Paul nga I am a prisoner of Christ kay tungod sa iyang ginabuhat. Yes. Kanami ma'am, kanami gid sa. Isa pa gid nga ko ng talupangdan sa aton nga Manday. Gina-emphasize ni Paul sa mga taga-Ephesians. Kay ti kung ikaw isa ka priso, sa aton pa kwan ka mo inang si Paul ya convicted mo. Ti ang may tendensiya sini ikahuya nimo. Oh, shame. Ang priso ikahuya sang pamilya mo. Yes. O nga may mo bata, imo nga pamilya napriso tungod nagpangawat tungod nagpatay. Di kung kaysa ginadeny mo na, ginakahuya mo na. Di sila ni Apostol Pablo, mga utod nga taga-Episo, hindi ka mo magkahuya sa akon ha. Kaya kuya hindi napriso tungod ako may sala. Napriso ako tungod sa inyo. Kag tungod sa kay Kristo. And that's it. So, amo na mga kauturan nga one day, maabot ng panahon nga prison man ta. Not because nga nakahimo kita sala, but because sang aton passion sa buluhaton sang Ginoo. Di naton dapat ikahuya. Yes, sa Monday, Sir John Deloyd, ano ni ang long hidden mystery of the gospel? Mga abyan, no, magambal kita nga mystery. Ang record sa isang mystery makauturan, mustriyon or katingalahan sang pulong sang Ginoo, sang gospel, sang mayong balita. sang mayong balita pagid. Ang mystery diri mga kauturan nga sa culture bala sa Middle East or sang culture sang Israel mga kauturan, mga Hudiyo, hindi sila gusto mag-mix sa mga hintil, hindi mga Hudiyo. Kay para sa ilang mga kauturan daw, grabe gid kahigko sa mga hintil. Daw gaiw sila nga daw hindi sila biskan magkadto sila sang balay sang hintil. Magguwa sila dapat ma-alcohol sila kung nangamusta sila. Ang ila sapatos mga biyan, ila gid dapat amo na sa may guwa sang puntahan. Itaktak nila. Kitungod hindi sila gusto maging friends or ma-mix sa crowd with the Gentiles. Pero mga kauturan, ang mystery, in spite sang pagtulok sa mga Hudiyo, sa mga hintil, ang mystery mga kauturan nga ang Hudiyo kag mga hintil usa dira sa pamilya sang Ginoo. Yeah. Co-bodied, co-partakers of the promise of Christ. Ano ni Become Pastor? one and then the unity of everyone, of the Gentiles. Yes, ma'am. Ano ang mystery nga ang katingalahan ini? Gani no, Pastor no. Maghambal ko pag sakon pa lang una mystery, madumduman ko dayon sir sa mga online shopping mystery box. Mystery diba, box. pag may ara mystery box o may ara kami, do ma-excite ka gid dayon o may mystery box kay wala ka gid kabalo kung anong ara sa sulod sina. So may ara gid excitement. So kung atong tan-awon ang mystery of the gospel, makahatag din siya to the excitement. Ikaw bala mabatian mo nga ay tanan kita gali isa, no? Tanan kita gali isa, ang Gentile kag ang Hudiyo isa lang nagali, which is kita mismo sa aton self nagbutang boundary line. Ara sa aton culture nga or sa culture sa mga Hudiyo nga pag Gentile na sila, okay, diri lang ni sila kutob, diri man kita kutob, amo lang na ila. Pero kung tan-awon naton diri sa mystery of the gospel, isa lang man gali tatanan. Yes. So
ang kanami balada pastor kay wala na bala sang discrimination. Yeah. Daw kanami bala nga unified na tatanan. Ang pamangkot lang diin kita dira sa Gentiles kung sa Gentiles or sa Judeo. Pero hindi na naton problemahon. Yeah. Gentiles ta or Judeo ang ginahatag sa aton nga mensahe nga bisan ano pa na kami sa sala ang pananawan mo sa imo kaugalingon. Magentiles ka man ka mga Judeo, ara kita nabilong kita, isa lang kita, partakers kita tanan. Yes. Amo na siya ginahatag sa mystery of the gospel sa atin. Wow, kanami mga kauturan nga pagplastar ni Sir John De Lloyd kag ni Ma'am Yvonne. May isa pagid ko Ma'am idugang diri. Inabla kong kay isa bala nga karon ka lang. Kay kung sa una pala tani sa dyan na kid. Nga karon pa lang. Duwa mo ning ideya nga ginating ni Pablo. Nga sa una pa ni, long hidden na ni, dugay na ni. Galing karon lang ginatag. So, doa mo ni. So, daw kanami bila feeling mo nga, ay, bata gali ko sa mga granon, nga karon ko lang nabalaan na, tiya mo man ni, bata ako sang Ginoo. Bisan ako hintil, I am still the child of God. We are still children of God. Nanti, kanami isang feeling mo, ti maklaps ka, wow, wow, congratulations, so forth and on, hallelujah. And this is what Paul is trying to emphasize. Nga ini mga hintil, tugay na ni, ara na naging tago lang, and now it is being revealed. Kagti sa mga Hudiyo, hindi ka mo magka-jealous, hindi ka mo ng jealous sa Ilonggo, magkaisa. Okay, iniyad ang mga aton ni mga utod ng mga intil, dugay nga ni ang plano sang Ginoo. But God has a perfect time. And now it is being revealed. Yes, sa aton nga Tuesday, balik ko sa inyo ma'am, church revealer of God's wisdom. Ari pag isabi po riyatag na akong kay Ma'am Yvonne. Ato na balan nga ang Ginoo may tao siya. Hindi balatanan nga nasyon sa kalibutan, hindi tanan nga pamilya iya sang Ginoo. May kaluwasan ang tanan, pero may ginpili lang ang Ginoo nga iya tagaan sang iyang nga magkapot sang kamaturan. Ang unang nga gingamit sang Ginoo ang mga pamilya, ang mga patriarchs. Halin kay Adan, pakadto kay Abraham. So, hindi tanan nga mga pamilya gintawag sa Ginoo. May pasunod lang nga pagtuwag. And then, after Abraham, God called a nation. Hindi tanan nga nation gintawag sa Ginoo, Israel lang. And then, when Christ came, siling niya sa iyang mga apostle, nga disciples, dasig kamo. Sa sining nga bato, pagatukoron ko ako ng iglesia. So, from that time, on the time of Jesus, ang depository sang truth nga mong mahimo example mangin blessings to everyone is the church. So amo ni siya, the church, the revealer of God's wisdom. So from that time on with Christ, ang makapot na sang kamaturan nga mag-reveal sang kamaturan nga mahimo model example ang iglesia. Ano ni nga iglesia man? Yes, amo ni siya daw ang ginghambal ni Pastor daw nga sa una may arak ko gani sa nabasahan ko may ang iban gaka talang pa kung ang Israel bala sa una kag ang church nga ginahambal subong lain or isa lang, pero sa akon nga pagka-intindi Pastor no, ang Israel sa una kag ang church subong isa lang sila nga ginggaan sang sining mission nga sa una amo na ang Israel para sa imo gihambal, amo na ang gingpili nga nasyon nga ang mag-uyat sang kamaturan. Subong gingamit na ang church. Kag ang church ang inibalab, amo bala ni ang ang building nga church or ang church nga ginatumo diri kita nga nagatuo kag Ginoong Hesus, no? Para sa akon Pastor ini nga church nga ginahambal diri kita ni nga mga tawo nga nag-compose ang church nga ara nagbaton kay Kristo, nga ara nagbaton sa kamatuoran kag ready man nga mag-spread sini nga kamatuoran. Yes, and that's correct. Because Paul was trying to emphasize to the Ephesians who are mostly Gentiles who became Christians. Nga let's be happy. Yes. Let's be thankful. Nga ini ginhatag continued, there is continuity sang plano sang Ginoo. Yes, kag kita gin-include na sa Israel. Yes. And then hindi na Israel nga di can just claim kami lang, but already given to the church. Nga ang church is composed of any individual. Yes, sir.
Pastor, no, dito sa aton nga Tuesday, no, kanami sini kay the church is the revealer of God's wisdom. Mga kauturan, kita mga Pilipino, hindi kita mga Hudiyo by blood, kundi hintil kita mga kauturan. Pero galing kitungod nga ang mga Hudiyo, the nation Israel, they failed nga iwali sa bugos kalibutan, ginhide nila. So the mission went to the church. Kita ini mga kauturan, the Seventh-day Adventist Church, the members, ang ini nga kita ginatawag kita subong nga spiritual Israel. So mga kauturan, ini nga punto supported ini sang aton nga sa Revelation nga libro mga kauturan sa Three Angels message. Hindi na sila ang Three Angels message mga kauturan, hindi na sila ang mga anghel nga mga pakpak nga maghulat kita sang anghel nga mag-proclaim sang message. Ini nga Three Angels mga kauturan, kita ini nga mga tao sang Ginoo nga dapat magwali kita sa pulong sa Ginoo. Pastor. And that's correct. And another point sa Tuesday, si Pablo nag-mention nga ako ministro. Ako pastor sang kamatuoran. Kag ini ti siling niya bisan gani ako nga chief of sinners. Kag ako pinakanubo the list of all the pastors, of all the apostles. Yet I am happy that I am part of this church. I am part. And then ini nga church, Mami Bon, Sir John De Lloyd, hindi lang ni kay iglesia. Yes. No, kundi a group of believers nga nagbaton sa kay Kristo kag nahimo one body, one teaching, one ideology. Amo man ni ang meaning sa iglesia. May Bon sa aton nga Wednesday, may term diri nga about sang father kag family. Yes, I do not know if you have studied carefully about this. Anong imo na intindihan siniman? Ini siya ng father, Sir Coro, do ikaw gini makarelate. So kung aton nga ton anang aton nga lesson, no. May ara dira sa Ephesians 1:16-19 kag sa Ephesians 3:14-19 ging mention ni Paul ang father of Christ na the father from whom every family in heaven and earth is named. Do amo na ang iya gingamit. So hambal diri nga ang Greek word Greek term sang father is pater. Pater. Ang Greek word sang family is patria. So diriging kuha ang concept nga yes, ang connection sa Greek word sang father kag sa term nga patria. So ang ginakwan diri ni Paul, ang ginahatag niya nga mensahe sa aton nga ang tanan nga family diri is belong to one father. Bisan imo family broken, bisan imo family makasasala, bisan imo family imperfect, we have one father. Kung sa diin kita tanan nga family is belong sa sina Amen. Kanami yes. So, we belong to one family already and we have one father. Yes. Paano ini sir na netabo pinagi sa ano nga pamagi nga kita na himong isa nga to na mayang father kag isa we belong to one family. In what way? Yeah. Sige, Pastor, no, kanami ni siya nga punto no nga bisan lain-lain kita sa mga apelyido, Tomado, Vizca, Coro, lain-lain aton mga apelyido, pero isa kita dira sa aton amay nga ang Dios amay sa langit. In spite ko no hambal ni Ma'am Yvonne biskan frailty kita nga klase nga mga tao, makasala kita, damo kita sa mga ginatago ang mga sala, humble diri sang aton lesson, despite imperfections, failings sa aton nga pamilya, may chance kita mga kauturan nga masumpay kita or mahimo kita nga tsakto dira sa mata sang Ginoo. Wala iban mga kauturan kundi si Ginoong Hesus lamang mismo. Makonek kita sa ila. No may ara na sing duha ka pangpang mo, kita diri sinful people, sinful humanity, mga failed human beings diri ang Ginoo. Si Kristo mga kauturan ang naging tulay naton pakadto kay Ginoo. Kanami mga kauturan, si Pablo nag-emphasize, si Ma'am Yvonne, si Ma'am John De Lloyd nag-emphasize mga kauturan nga kita may isa ka amay. Amo na ang play of word ni Paul. Okay, nga patria kag patri, the father and the family. Mga kauturan, paano ini nahitabo pinagi sa aton sa kay Kristo nga ara sa aton. So anyone who has Christ
will claim that I am also a family of God in which si ang Ginoo amo man ang akon amay pinagi kay Kristo. Do you have some more, ma'am? Hindi, ma'am. Yeah, kung makita nato no, kung aton basahon pagidira further, makita naton ang prayer bala Pastor ni Paul nga Yeah. gapangayo gid siya sa Ginoo nga itagaan ang mga believers sang abundant spiritual experience. Kag hindi nito mga kauturan, hindi ni naton makuha ang abundant spiritual experience kung kakatulong lang ta, kung hindi ta bala active nga ga-participate sa aton nga mission. Kung ara lang ta si God magpanguni-muni, hindi gini naton ma-experience ining ginatawag ni Paul nga abundant spiritual experience marked by inner strength through the Spirit's presence. No, kag amo ginagali nga ginapangayo gid ni Paul nga kita nga mga believers, kita nga mga sumuludod ni Kristo, may ara gid ta bala ano tawag sini spiritual identity. Nga ari sila akon gini mga kanakan. Ini sila belong ni sila sa one Father and grounded in love. Amen. Kwan gid ya sa gugma, Pastor. Yes, okay. Ari na kita sa atong Thursday sa last. Ang Ephesians 3 verses 20 and 21. Amo ni ang doxology prayer, mga closing prayer, ni Paul. Ano na di sir ang aton na makita nga ang may si Pablo nagapang hinaot kung sa Cebuano pa pangabay. Okay. Daw ini daw prayer niya. In what sense? Ano ini ang ginapangamuyo ni Pablo nga mangin ano ang mga katawan. Sa isa ka pastor no, sa isa ka ministro, may aragid sing benediction. Labi na ako magbisita ang isa ka pastor sa mga distrito, sa mga panimalay, may aragid nga nabilin nga pagampo. Ang Ginoo mo pagkamayo sa imo. Pagkamayo. Yes, so sige. Ang prayer ni Apostol Pablo mga kauturan nga biskan ang mga tao sa Efeso may mga pangunahuna sila nga base ga-doubt sila, ga-confuse sila nga ang si Apostol Pablo ara sa prisuhan. Ang gusto lang ni Apostol Pablo mga kauturan nga ang mga taga-Efeso maluwas sila, pinaagi kay Kristo. Yeah. Mga kauturan, meron ako gusto nga i-add rin no, nga kita nga mga tao makakasala manggid kita. We are so sinful. Pero mga kauturan, kung sukluban kita sang pagkamatarong ni Ginoong Hesus, hindi na makita ang atong pagkamasala, kundi ang pagkamatarong na ni Ginoong Hesus. So pinaagi kay Ginoong Hesus mga kauturan, maupod kita sa kaluwasan dira sa Ginoo. Yes. Yes, ma'am. Yeah, Pastor, no, ang hambal na ni Sir Coro nga doxology. Kung aton nga pagabasahon ining Ephesians 3, which is our memory text sa sininga lesson, makita naton nga si Paul mga kauturan, gina-praise niya ang Ginoo for the salvation offered to the church through Jesus Christ. Yes. Then ano pagid, makita naton ang pag-celebrate na a celebration of Christ and ending power. Imagine ka ba lang sa tanan to nga naagyan ni Paul, makita na gid ya pastor, ma-feel na gid ya nga ara gid ya ang Ginoo nagaupod sa iya. And lastly mga kauturan, ari ka nami ginidiri sang lesson sa katapusan nga si Paul kuno pastor, si Apostle Paul, gina-raise niya ang iyang vision para sa aton nga mga believers. Iya gid ginahatag sa aton ang ini nga mensahe that we are part of God's ultimate plan. Amen. Yeah. Participant kita gali mga utod, hindi kaya audience lang. Participant kita ya sang ultimate plan sa Ginoo, and the power of Christ is working in us. So kung imagine na natin mga utod, no, si Paul nagaministro siya bisan ara siya sa prisuhan. Sa tanan nga mga circumstances nga iya naagyan, kapadayon gyapon siya serbisyo sa Ginoo. How much more kita nga free? May ara kita freedom. Wala sa may We have the resources. Yes, we have resources. Maayo man ang aton nga pagpangabuhi kag ang blessing sa Ginoo ara gid sa aton, and we have community of believers nga nagapadayon. So ano ya ang aton maubra
para sa Ginoo. Kaya daw mahuya man kita sinika. Yes, that's correct. Ma'am, thank you, Gibbs, Sergeant Deloed. Ang akong din nakita sa doxology, ining sa Ephesians 3 verses 20 and 21, may dua ako di ka-importante ka mga words nga nakita. Christ and church. Yes. Yes, that we become one church through Christ. Yes. That through Christ, the church has been founded, has been blessed to us. Nga kita nga mga hintil na belong sini nga one family because of Christ. Na not necessarily as a nation of Israel, not necessarily as patriarchs dito sa una, but ang ato niya nga pribileo nga nangin isa kita ka pamilya pinagi sa iglesia. Yes. Gani ini nga iglesia, sir, ma'am, importante gini. Let's maintain our dedication sa aton nga simbahan, sa aton nga iglesia, aton i-maintainahon ang aton nga responsibilidad sa iglesia kay amuni ang pribileo nga ginhat pinaagi nga pribileo nga pinaagi sa iglesia, we become children of God and God is our Father. Yes. Mga autor kadamo pagitan isang amon i-share sa inyo apang wala na kita panahon ubos na, pero kami nagapati nga ang nami nga mga punto amo na palinton, amo na patag sa inyo pinagi kay Sir John Deloed kay Ma'am Yvonne Vizca. Ako na lang pangayawan si Sir John Deloed and eventually si Ma'am Yvonne sang ilang last take. Yes, sir. Mga abiyan, mga kauturan, ang iglesia, isa ka pamilya sang pagtuo. Though, ginatawag naton nga pamilya, no, may ara sa mga sunggod, may ara man sa kalipay, may kasadyaman. So, ng family gid ya. Pero aton hunaon mga kauturan nga, wala na kita sang dapat himuon pa. Hindi na kita dapat magwa sa arka. Hindi na kita dapat magwa sa nga pamilya. Hindi na kita dapat magwa sa iglesia, mga kauturan. Kay katungod nga, ini nga iglesia, ginpundar sang Ginoo. Kagtanan nga mga butang himuon sang Ginoo para lang kita, or ini nga iglesia, nga pamilya maluwas. Mga kauturan, hindi kong magbiya, padayon kita sa pagsimba, sini nga pamilya. Yeah, ma'am. Yes, ma'am. Yes, Pastor, sa pagtapos ng aton nga leksyon, no, gusto ko lang i-share sa aton mga kauturan ang ako nabasa sa makita sa Gospel Worker page 18. Yes. Humble dire. The greatest work, the noblest effort in which men can engage is to point sinners to the Lamb of God. Yep. Sinners man kita, makasasala man kita mga kauturan, pero nakabaton kita sang knowledge tungod sa Ginoong Kristo, kag tungod sa church nga atong ginaalagaran. So karon kay may ara na kita sang light na halin ka Ginoong Hesus, may ara na kita kamatuoran, mga utod ato na siya responsibilidad nga i-share man sa iban nga wala pa sa nakabalo sa kamatuoran. Yes, and that's correct. Mga kauturan, ini ang tinago, ini ang mystery of the gospel. Amo ni ang iglesia nga ginpundar sang Ginoo. Mga kauturan, nga sa pag sinusugod pa lang sang kalibutan, ang Ginoo nagtawag nga sang iglesia. Kag salamat nga ikaw ako membro sini nga iglesia. Nga tani wala gid kita ya kaluwasan. But because of Christ ang atong pagtuo kapag alagad sa kay Kristo, we belong to a family, and that is our church family. Nga one day sa pagbalik sa Ginoo, ini nga pamilya iya dalon upod sa iya dito sa ginharian. So hindi pa pangamuyo si Sir John Deloed. Ako na naipasalamatan ini nga itong mga sponsors, ang mga magulutod nga mga Jenna Federo Ilumer and Sir Alex Federo, ang mga magulutod Marlene Jimmy and Anely Treño, ang mag-asawa John and Goldie Joligi Jr., Mark and Meryl Mendoza, Ben and Cheryl Berayon, Jet and Susan Caro, Iboy and Jessica Malabanan, Johan and Myla Susana, Doctors Erwin and Rhoda Hardenico, kag ang mag-asawa Ido and Femidon Van Dest. Ang Ginoo magpakamayo sa inyo. Yes, Sir John Deloed, mapray kita. Dalaygon og salimbahon ng mga Dios, Ginoo, salamat sa mga pagupod sa amon. Labi na subong sa amon pagtuon sa leksyon nga istorya pakita sang misteryo sang imupulong sang mayong balita. Ginoo, amon na kita amay nga
biskan kami makasala or biskan kami amay originally hindi kami naupod sa pamilya. Apan Ginoo amon na balaan subong nga biskan pa sang pagsugod sang panahon, even the foundation of the world, you have the plan already amay nga ang bugos nga tao imo i-unite to unite all things in you and through Jesus. Salamat amay nga amon nakita nga kami part sini nga pamilya. Not just a simple family but your family, the family of God. Salamat amay nga ikaw nagupod sa amon samtang kami Ginoo magtapos sini nga amon pagtuon, ikaw maghatag sa amon sa bendisyon, panalangin kapag giya kag pagprotektar. Salamat nga ang iyong balaan espiritu upod sa amon matagtikang sa among mga tiil, sa matag hunahuna, sa matag decision sa among pagkinabuhi diri sa madulom nga kalibutan. Salamat amay sa pagtubag sa among pagampo sa pangalan ni Jesus. Amen.